Bombo Business News. Ginapahayag nga mayara sang oversupply sang Luy-A sa Pila ka Bahin sang Luzon. Suno kay Nueva Vizcaya Agricultural Terminal General Manager Gilbert Cumila, monubo ang baligyaanay sang Luy-A sa ilang nga lugar. Dugang paniya ang presyo sang Luy-A nga manami ang kalidad, ang yara na subong sa 32 pesos tubtub sa 35 pesos, samtang ang mga utod-utod nga Luy-A ang yara lamang sa 10 pesos to 12 pesos. Bangod sinisino sa natungdan wala na nag-harvest ang iban nga mga mangunguma bangod sa manubo nga presyo sini. Pahayag dugang sang opisyal, madamo man sa iban nga mga probinsya nga nagatanom kag nag-harvest sang Luy-A. Para kay Cumila, dapat nga hitsuon ang distribution system sang mga Luy-A kag iban pa nga mga utan sa Pungsod. Bombo Foreign Exchange Update. Sa reference rate, 54 pesos and 83 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 41 pesos and 18 centavos ang Singaporean dollar, 6 pesos and 97 centavos ang Hong Kong dollar, 58 pesos and 66 centavos ang euro, 14 pesos and 59 centavos ang Saudi Arabian rial, kag 66 pesos and 40 centavos ang British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa presyo naman sang gatong sa distrito sang Haro, una kita sa Shell, 61 pesos and 75 centavos ang diesel, 68 pesos and 20 centavos ang regular gasoline, kag 69 pesos and 70 centavos ang premium gasoline. Sa Petron, 61 pesos and 25 centavos ang diesel, 63 pesos and 30 centavos ang regular gasoline, kag 64 pesos and 20 centavos ang premium gasoline. Kag sa Caltex, 61 pesos and 25 centavos ang diesel, 63 pesos and 30 centavos ang regular gasoline, kag 64 pesos and 20 centavos ang premium gasoline. Kag amuyad to ang balita sa negosyo, ini si Bombo Ria Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank.